Preparado na ang Commission on Elections Region 6 sa palabuton nga barangay sa ang kabataan elections nga paligaynon sa Nobyembre. Ini ang ginpakigbahin ni Attorney Dennis Ausan, Regional Election Director sa nasabit nga ahensya. Apisan nga may mga pending pa nga mga hagna sa Kamara kag Senado nga nagaduso sang pagsaylo sa eleksyon sa 2028. Lakip sa mga kongresista nga nagduso sini, amo sa Negros Occidental 3rd District Representative Javier Miguel Benitez kag later Representative Richard Gomez. Sa Senado naman ay kaangay man nga hagna nga ginfile si Senator Francis Chisis Cordero. Sa interviewang Bombo Radio kay Ausani ay ginpahayag nga handa man sila nga magsunod kung mayara ginman sa pagbago sa palabuton nga eleksyon. Apang sa subong nanindugan ini nga parahin sila nga magpreparar para sa Nobyembre samtang wala pa sang pinal nga desisyon kag wala pa mapasar agud mangin lahi ang nasambit nga mga hagna. Kita we leave it not to the discretion of our members of our Congress no kung kiti sila ang nagapasar sang lahi no kag kita sa commission we are just law enforcers. What the law provides we enforce no kiti sa subong ang aton lahi nagahambal nga November 2 ang eleksyon. Pero ti kung may ipasar silang bago nga layi, ti wala yung commission may mo, kundi magsunod kung ang inaan layi, amo naman na ang prevailing law on the matter. Basta kita ang ako lang masili, so far as COMELEC Region 6 is concerned, in fact the commission nationwide is concerned, we're just ready to proceed with the conduct of the November 2 2026 Barangay SK elections. Si Attorney Dennis Ausan sang Commission on Elections Region 6.